Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:07. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas, Aksyon BBB, Aksyon Balita, Banat Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Martes, ika-21 na sa bulan sang Abril tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kabayonta nga oks lang kamo sining mga inoras. Kabayonta nga wala lang sang problema, ilabi na sining ginapa nga tubang naton nga pandemic sa COVID-19. Apisar nga nagdugang isa sa probinsya, amuning sa Banwasang La Castillana, baliduhan ng probinsya as of this broadcast time. Karon may mga latest nga senaryo naman sa probinsya
nga iga palayag ang aton sining provincial government. Bantayan lang diri sa pagpangalagad sang Aksyon Radyo Bacolod. Pero sa gyapon tuloy-tuloy sa gyapon ang aton sining pamasada, ilabi na sa mga tricycle. Dapat i-observe gid naton, may mga reports kitang rabaton diri sa iban nga mga kabanuhanan, ilabi na sa nanorte nga bahin sa aton sining probinsya nga daw pasapayan man ang kargahanay sa tricycle kag single nga motorsiklo. Ay, do hindi amo ha. Dapat tumanon tagig kunano ang ginapatuman sa aton sang aton sining mga opisyal diri sa probinsya. Okay man na siya magdinaguso, pero ti mas maayo gid nga nagahalong kita. Kaya hindi ni matapos-tapos kung wala kita nagahalong mo. Kung wala kita nagasunod sa anuman sining kasuguan nga ginapatigayon angot sa COVID-19 mga kaaksyon. Ha? Dapat ang tricycle sa liwat magakarga lang sang 3 ka pasahero, kag sa sikad isa lang mga kaaksyon. Ha? Depende naman na galing sa naga-checkpoints dira kung anong pagtratar nila, but may mga pila ka mga reports kitang nabaton rin nga gasulubra ganing karga sa motorsiklo. Ay, do hindi maayo ha. Paano tani malampuwasan man kung magkasubong lang ta sini nga ginatagan na sang puder, ginatagan na sang tinion nga makagwa para nga bisan paano makapangita sang kinawala, para nga bisan paano may yara kitang tilimuon sa aton tagsa ka mga puluyan. Ang importante lang di makatimo-timo ka, tub-tub lang makalampuwas kita sa sining COVID-19. Ilan tawab lang banwas ang Isabela ho, banwas ang La Castellana, patapos na pero naghingagaw pa. Ayo, kasadyain tao, no? Inop na kita sa kinandan mga kaaksyon, dalang mga reports sa aton sining mga action reporters, mabatian sa diligilamang madugay, plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan, plus ang mga balita nasyonal, mga dalagko nga mga balita nasyonal gikan sa News Center karon dugay-dugay upod kay Aksyon Dorel Cabato. Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, kabayontang Oxlang ang aton sining nga pagsinalayo. Ang iban dirang Rekabato na sang SAP mga kaaksyon, kabayontang i-budgeton tagid na, tubtob nga matapos, tubtob nga magbalik kita sa normal nga pangabuhi, no? Kay subong sini abnormal pa sa gyapon kung ang iban dira pagkabaton waslik sa wala, waslik sa too, pagkadason nga adlaw ay naman hindi amo, pero dapat himuon tagid na. Sige pang mga barangay ta subong mga kabaranggayan sa pagdistribute sang mga social amelioration sa mga beneficiaryo mga kaaksyon, no? Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Mangin kaupod ta si Aksyon Edenaboso. Barangay na to sa Banwasang La Castellana ginpaydalom sa lockdown samtang ang 12 ka mga barangay nagapabilin sa ECQ. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Dale Salazar, Mayor Bing magatukod sang grupo nga magatuon angot sa matabo sa Bacolod pagkatapos ang ECQ sa Abril 30. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, kapisan sang kapulisan sa siyudad sa Bacolod nagpataas ang ila record nga may pinakamadamo nga dadakpan nga naglapas sa curfew angot sa COVID-19 sa bilog nga Western Visayas.
Damo gid sa lawayon di sa ato, no? Kay ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod nagpanguna gid. Ayo, kadamo gid sa mga batinggilan ulo, no? Samtang sa Nukpo naman nga balita ay kabalita ni Aksyon Brian Morden, duha patay sa aksidente sa Banwa sang Ilog, kainan ni Sangaga. Kag sa balita sa patrol ni Aksyon Eden Abuso, live reports dugay-dugay kag live interview sa Barangay 35 sa Barangay Kapitan kay ti kahapon nag-walk out ang barangay officials kag ang mga naga-distribuer sang SAP dira hibaloon ta karon dugay-dugay kung kamustang tagtaganay kay kahapon na untat bangod sang dinaguso wala kag tuo. Samtang sa balita nasyonal, Ibon Foundation nagpahayag masobra 13 milyones ka mga pamilyang Pinoy ang nagutman bangod sang delayed government subsidy. Kag ECQ, hindi dapat bawion tubtob wala nagadasig ang COVID-19 testing kag contact tracing suno kay Representative Joey Salcida. Kag maki-update kita karon sa report sa bugos nga kalibutan angot sa COVID-19 kalakip man diri sa pungsod Pilipinas. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa dili ginamang madugay samtang iban sini nagapaniaga na nagatimo-timo na sampalan gahon ang iban sini nagapangita pa pero ginabi-abi na kamo ginabi-abi ta na kamo via Facebook Live sang Aksyon Radyo Bacolod, no? Mayong pagmonitor lang sa mga naka-tune in via Facebook Live kag sa mga yara sa aton sining www.aksyonradyobacolod.com.ph kag sa mga lilisuan sang inyo sining mga radio sets naga-monitor ng halos kalabanan nga mga ka-aksyon ta. Kaming bahala sa pagdala sa mga balita sa sining odto. Pag-relax lang sa inyo tag sa mga puluyan. Kag kung may palanyagahon, pagpanyaga na. Importante nga masudla ng aton sining tiyan sang palanyagahon, no? Ang iban sinisigi pa kapag pangita. Karon lang kuno dugay-dugay. Mayo man na nga indikasyon, no? Sige, daligid lang mga ka-aksyon. Matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay sa mga balita na upod ang aton sining mga action reporters. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo
Matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Magkulong nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa... Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:25 na nga oras, 11:25 na mga kaaksyon. Standby na dugay-dugay sa aton sining mga balitaan diri sa inyo sining palatuntunan sa imo sining pag-ehersisyo na hindi magkalipat nga mag-detoxify o galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kayang DTX 500 capsule ang nagatinlo sa imong mga dugo, nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa imong atay. Ini man ang nagabulig panubos ang imong blood sugar bangod sa organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar bangod sang diabetes, mag DTX 500 capsule na kamo. Mabakal ninyo ina sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:26 ang aton oras. Kadtuan tanang mga balita gikan sa News Center. Naka-standby na si Aksyon na Dorel Cabato. Inimay kang tanan sa Avon Foundation. Nagpahayag masobra sa 13 milyones ka mga pamilyang Pinoy ang magagutman kuno bangod sang delayed government subsidy nga ginatawag. ECQ dapat hindi dapat bawion tub-tub wala nagadasig ang COVID-19 testing kag contact tracing suno kay Representative Joey Salcida kag pinakalites nga record sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag diriman sa Pilipinas. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sining mga balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto kag saton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ginapahayag diri ni Sunny Africa sang Ibon Foundation nga kapin 13.6 milyones ka mga low-income Filipino families ang magasuprer sang gutom bangod sa delayed nga distribusyon sa emergency cash assistance sang gobyerno masobray sa kabulan na nakaligan matapos ginpatuman ang enhanced community quarantine kon ECQ. Ginapunto ni Africa nga bisan pa ginatagan sa emergency powers ang presidente manubo sa gihapon sa isa sa apat o kon 24% gid lamang sang 18 milyones nga target beneficiaries ang nalabutan sa nga 5,000 tubtub 8,000 pesos nga cash subsidy base man sa 4th weekly report sa Kongreso ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa isa ka data table nga ginpakita ni Africa, 617,141 pa lamang ka pamilya nga hindi kabahin sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o kon 4-piece ang nalabutan sini nga bulig. Dugang pa sini nga 237,653 o kon 2.2% sang 10.7 milyones ka mga formal workers, 118 o kon 178,549 o kon 3.4% sang 5.2 milyones ka mga informal earners kag 353,037 o kon 3.6% sang 9.7 milyones ka mga mangunguma kag mangingisda gid lamang ang nakabenepisyo pa lang sini nga programa sa idalom sang Department of Labor and Employment kag Department of Agriculture. Samtang agoda ma-address ang projected health kag economic impact sa nga health crisis ang Kongreso ang nagpasar sa nga Bayanihan to Heal as One Act nagligad nga bulan sa diintuyo sini nga mapasiguro nga wala sa nga kasablagan sa pag-release sang budget sang gobyerno para sa COVID-19 response. Apang suno dire ang respective database sang mga benepisyaryo sang local government level ang nagapakita nga mayara pa sang mas madamo nga pamilya ang nagakinahanglan sang bulig sang sa inisyal nga 18 milyones ka pamilya. Nga estimated naman nga target sang gobyerno nasyonal para sa sining 200 bilyones pesos nga cash aid. Samtang sa dugang pagid nga balita nasyonal, dapat ipabilin kuno ang pagpatuman sa enhanced community quarantine tubtob nga wala pa nagadasig ang pagproseso sang pungsod Pilipinas sa COVID-19 testing kag contact tracing. Ginpahayag diri ni Albay Representative Joey Salceda nga tuman kadelikado nga bawion ang ECQ kung madamo sang COVID-19 positive nga wala pa nakilan-an kag wala pa na-isolate. Sunod diri kay Salceda, bisan pa nga nagahuyang na ang ekonomiya sa nga Pilipinas, magapabilin sa gihapon ang problema kung hindi makontrol ang paglapta sini nga balatian. Sa karon, suno kay Salceda, ang movement sang tao lamang ang gina-control samtang ang virus mismo ang hindi pa kontrolado diri sa Pilipinas. Tidugang pa ni Salceda nga samtang ginapatuman ng ECQ dapat doblehon na sa nga gobyerno ang pagpatigayon sini nga COVID-19 testing. Samtang ma-update lang ko sa world record sang COVID-19. Sa karon,
ang cases sa bugos nga kalibutan ang naglambot na sa 2,481,287. Ang mga nagkalamatay naman, Action Rex, 170,436. Kag ang mga naka-recover, 646,854. Diri sa Pilipinas, sa pinaka-latest, ang kaso diri 6,459, ang mga nagkalamatay 428, kag ang mga naka-recover 613. Sa Western Visayas, from 49 may 52 cases na subong. Ang Western Visayas tatlo diri ang nadugang. Anom sa Aklan, 5 sa Capiz, 0 sa gihapon sa Guimaras, probinsya sa Iloilo 18. Ang Negros Occidental 2 pero subong isa na lang. Ini siya ang taga Banwasang La Castellana. Duwagid gyapon ng Negros Occidental, ang isa to nag-ayo na. Nag-ayo na, Oh, pero isa... isa... duwagid ang record, ya, Yes, isang Action nadugang. Rex. Isa subang positive. Amo na siya ang taga-barangay na to dito sa La Castellana. Diri sa Iloilo, Anom, Antique, Siam. Kagang Bacolod City, may 7 ka mga confirmed cases. Isa diri ang napatay, 2 ang naka-recover, isa ang admitted, kag 3 subong ang naka-home quarantine nga wala sang sintomas o kon asymptomatic. Pila pa yung napaabot pa nga result? Ang ginapaabot. Sa Madamo Bacolod? pa to actions ginatos pa to ka Gani mga man. risks ang wala pa na no, ang wala pa nag-abot ang ilang nga mga test. Pero kabay pa nga lang negative lang sila sining Damo COVID-19. pa tuod, no? Bakulod kag Negros. Blaga, damo pa sang result nga pending pa. Kadamo man bisang amo nagiginatinguan sa mga gobyerno Action Rex nga mapalapad pa ang pagpatukod bala sining actually ang Philippine Red Cross nagabulig naman sila subong kag target man nila Kay actually Action Doors inang ginkuan bla swab test tapos ginpadala sa Iloilo to pila pa ka semana kag magabot pa para sa nasang isa na April ano to sa March March pa bala. March pa to siya ang pa check amo na Sang hindi April na guro. April na sa nagpa-check, April 12 or 11, amo na ni nagwa subong. April 20 kahapon. Oo, Kahapon Action Rex. kahapon, lawig-lawig pa, mga duwapak semana. So, mo nagnatinguan man sa gobyerno nga Action Rex, mapalapad pa ang laboratories o kung mapadamo pa ang laboratories. Kag ang Philippine Red Cross target Manila ang 8,000 ka mga COVID-19 testing kada adlaw. So, kami pa ma-implement na agod mabala naton kung saan na pwede i-lift ining enhanced community quarantine. Malif na niya yan sa 30. Amo nang palamangkotanon nga hindi ko pa masabat Action Rex. Mag-amo na yung sitwasyon. Doon ginakulbaan ko Action Doors, ha? Hindi makulba. Daw malabot pa ni Mayo, guro 15 or Mayo katapusan. So, amo na kung makapatigayan nagid sa nga sining test bala Action Rex nga madamo, dra nagid mabalan siguro sa government kung i-lift na o kung hindi. Kasi syempre may mga result man nga maabot. Yes, so kabay pa nga ma-test natin ang tanan-tanan. Kung pwede lang tanan kita no ma-test. Oo, ganun man. Sige, so balita nagikan sa Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dora Cabato sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time, las 11:34 ang aton oras. Daligi lang Action de Naboso, standby sa area sang Barangay 35. We have Barangay Kapitan Jerry Tingson sang Barangay Estefania. Pangisayod tanay kung na-locate na to ang ginkadtuan sang sining nag-positive sa La Castellana. We have Kapitan Tingson, Kap, mayong aga si Action Rex, Action Radio. Oo, mayong aga Action Rex, no? Ato ang ginapitan, bala sang nagpositive sa La Castellana, na-locate ta sa Isoms 3. Hindi tala hatag ang iyangalan. Pero ang asyo, na-isolate na itong area, ipadalan ko to face mask, protective gear na bala ng plastic. Tapos ang isa ng Lakas Street, padalan taman to face mask. But subong gin-interview to ang pamilya, why man sang symptoms, bino? So since March 13, so sobra mga almost 1 month, di pasalamat lang ta kay bisan isa sila, daw why gid sintomas. Why gid sintomas gali dito, Kap. March 18 siya nagrekta dito?
Oo, March 13, I think. Oh, ti mga isa ka bulan na sobra. Sobra na 1 month, no? Oo. Sobra na 1 month. So, but while taga-salig, gin-advisean ko lang ang mga pamilya stay at home. They will be provided kung ano kinanglan nila. No, just contact lang kay ma-provide lang barangay para sa ila. Obserbahan naton mga tagmantala 14 dias way labot sang nagliligad ng timpo nga na way sila napakita sa sintomas. Pero yet manigurado tagaan sila 14 days. Ano yan na da kapaw? Ang gingadtuan niya? Daw magulang ya. Magulang. Tipila kabilog tao da sa sulod sang balay da? Nag-hit count kami to 7. Kaya momentum pinadalan. Tas ang aton yung mga face mask. Pito gid sila kabilog da? Pito. Pero why man sang nagbatsyag since March 18, no? Tubtob sining mga inadlaw? Salamat lang ta. Basko puro ila resistance. Gani. Pero importante lang, ini sila quarantine within sa balay lang nila. Hindi sila kagwa pa subong dira? Oo, sa balay lang nila. Dapat isolate sila. Of course, bisan wala sintomas, kasi manigurado kita. Gani ginabugayan ng Estefania nga negative kita sa virus no wala tadi positive. Kabay pa kapitan nga wala ang Estefania kagati ang bugos nga bakulod kabayunta nga libre kita na sa ginatawag nga COVID-19 kay kabudlay katama sa sitwasyon no. By the way, kamusta ang Taganay da na finish na? Ate, ginpariglo ko tanan nga papilis to nga gusto ta ibutang tanan sa in order. So bakit guro ma-start naman ng payout ang remaining? Buwas naman? Buwas naman. Siguro mga 1 or 2 venues para way ginutok. Din nga eskwelahan. Din nga venue ni Kap? Ate, may mga pulis man da sa gym sigurado may ari sa ka-venue. Mabi elementary school sa elementary school. Oo. Di mga ano ni nga mga areas ni? Ate, ang nagkalabilin nga mga areas kiti kapo na na-cater to mga 1,300 plus pa malang na-cater to kay Iban. Ari sa Masilis mo wala sila sa payroll. So mo na nga ginpa poll ko anay ini nga day kay tanan nga papilis ari gloon anay kaga ihatagit sa beneficiary ang yakapi para hindi tadi maginutok sa barang sa distribution area. So bali amo lang ni continuous lang ni sila sa una nga batch to? Continuous na siya. Ang next na dira nga mga areas natapos na ng inyo nga mga areas dira na pang-check na ninyo? Tapos naman ang diri area sa mga atong kahapon pa 1 2 kung may wigit ibalikon na kay iban na wala supporting IDs, wala supporting certification, isuwa na lang sila di sa pag-asa may nabilin-bilin pa man at buwas na amo na ang panon amo na siyang ariglo naman. Kaga hopefully buwas matapos na ni payout para ang pumunuyo happy na magkabakal sa gusto nila. At least mayo na nga mga indikasyon dra. At least matapos-tapos na pero daw kadamo pa pila kabilog aning imo na kabilugan dra? 7,000? Nambal ko to bala 7,001 nimo. Kay primero to 7,401. Kay gin-reduce nila may 5 by 5% na imo lang 701. Kaya man nga pala mungol ta sang reklamo man to sang 400 nga. Why bala makakuan? Ko will say kay nag-apilar naman to si Mayor B nag-apilar man to nga kung pwede makomodar nato nang wala makomodar. Bali, lockdown ng areas na dira sang ginkantuan sang COVID-19 positive to Kap or wala? Hindi man sa COVID-19 positive pamilya yung malani, way pa sang tumas binga na nag-positive, kagway man sang symptoms. So nagyagagkuan lang ta, extend lang ta sang precautions Pero wala iya lockdown no? Wala lockdown nga area? Wala, ginkuan lang, ano lang ang area, bali gin-instructional lang ang pamilya, may mamonitor sa ila, wala sang may magwa. Dulungan lang sa barangay kung ano ilang kinanglanon. Ang streets na nila, open lang niya para sa ibandara? Okay lang man. Istorya pa na namon sang Association Presidenta. Kay gina-trace to nila kung sinong nakukontak ng istorya bala. Gani man? Ti will say kung anong pagid ang kuhay kay ginatag na sa association man gusto ko madami tingong association bala. So recommend na sa barangay i-execute tayo kung anong rekomendar sa homeowner association. Pero so far, why pa man, no? Why pa man sa recommendation?
Wala pa. Permi kami sa from time to time katawag ta. Kinatry siya to subong na naka-istorya bla sa mga kapamilya na. Ate, sige Kap, ma-update lang kami kung anong progress dira. Salamat gid Kap sa time mo nga ginatag diri sa Action Radio Bacolod. Welcome Action Rex. Salamat gid. Salamat. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nabatian ng barangay kapitan sa barangay Estefania, Kapitan Jerry Tingson, ini may kang tanan sa pamilya to blang utod sining isa sa mga COVID-19 positive from La Casiliana nga dra naguna kadto halin sa Iloilo, dra nagtulog tapos pagka-agasad to naglargaman pa La Casiliana. Pitik sintas positive gali ti ang ginhimo sang barangay Subong ginatagtagan diadtong 7 naga-akomodar sa balay naga-istarabi kin panagtagan to sang face mask and mangindepende sa associations dira sa among lugar East Homes 3 actually suno kay barangay kapitan Jerry Tingson ang lugar no. Subong sining mga inuras gin-isolate lang anay ining panimalay pero ti ang dalan open sa gyapon para sa mga pumuloyo no. Ibalaon tala ng dugang progress report gikan sa city kung anong rekomendasyon naman sang IETF mga kasiningan upod kay Vice Mayor Elcid Familiaran karon dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kadtuan tanay si Aksyon Eden Abuso gikan sa patrol live reports gikan dra sa barangay 35 nagresume ng tagtaganay kahapon na untat mo kay siling ni Kapitan ba do hindi gin masampagar abi pagpahimunong kamuanay tinuntat yan ang tagtaganay to subong nagresume aring report sang patrol upod kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden Action Rex kadamo ang papak akong malas. Kay serte gid kainit-init Action Rex no. Pero syempre ayuda na ning ginapang hambalan ta ti ang tawo malinya gina Action Fred kay ti sugod pa lang agin announce ni nga mga taga-ayuda ang gobyerno ginahulat na isang tanan. Pero ti amo ni Action Rex pagsulod ta de ate ang smile sa mga tao din sa barangay 35 hindi hamak yung Action Fred ano mo smile sila salamot sa dulunggan. Pero nakita ko Action Fred Action Rex kay gina pa para pagsulod din sa gym ayaw ko pangita kay Kapitan Ruben James Miranda kay kabalo ka ti siya gid ungad assist man sa aton nga mga senior citizens Action Rex kiti para mapadali man hindi na sila kinahanglan maglinya. Pero sige na subong unlike kahapon do nagproblema gid sila mo nang inuntat nila. Correct Action Rex kiti syempre ginahugot gina-implementar ni Kapitan ang ginatawag nga social distancing. Actually ari na subong sa tupad ta si Kapitan Action Rex kag nagapamati gid sa imo kaya mamangkot na ta kung kamusta kap pila ni sila gani mga beneficiaries mo de kap. Mayong hapon da. Mayong hapon Kapitan. Action Rex. Bali nga mo di sa barangay 35 may ara kami 1,664 ka beneficiaries sa amon SAC form. So gin-evaluate ni na ang iba na balaan 4 piece, ang iba na balaan utod sa GO o pamilya sa GO. So nag-decrease kami by 1,364. Okay. Bali, ang amon di subong, ginatinguan din namon matapos para at least ang DSW kang DSSD makasayluman sa iba na barangay. So far, ara na kami subong sa 800 na narilisan. So may ara naman lang gali. Yes, Action Rex. Nabilinda namon do almost 500 na lang sa amon kapurokan. Natapos na namon ang pinakadako na purok. Ang purok Malipayon. So, ang Purok Malipayon, almost 700. Tinatapos na namon ang Purok Malipayon. Ano na lang ni Kap ang mga purok nga damo-damo pa? May listahan ka dira? Bali, hasta Subong, Purok Magiliog, yun na ni Subong ang amon ginatapos. Okay. So, ara na kami sa halfway sa Purok Magiliog yun. So, ginauna kita nato ng mga
aton mga Iloy bala na mga senior citizen. So Pero ginauna, may social distancing gyapon dara? actually kung lantahon tagid kabalo ka naman kung tao excited umaano na gid na. Pero tananta din ng mga frontliners ginatingwaan gid na may social distancing na may observe. Dapat. Okay, bisan paano da, bisan maggabi na da sila, ara man kamuda gyapon, importante ga ang social distancing kag smooth lang blang tagtaganay bla kapwa gina problema da sa mga kauturan tadra nga mga benepisyaryo Yes, Action Rex, biskan yan ano ka ginot, ano ka gutok, pero gayuho man Japon ng Barangay 35, kahit nakapato na sila. Gani. Amo man lang na. Ti nano tong iban sadto nga ginpang delete sa listahan ninyo. Ano to sila okay man lang to sila? Action Rex, ginpa ichindi tato sa ila, together sa ila pamilya. Kasi may ara sila mga GO sa syudad, ang pamilya, ang ibang purpose, Bisya bala nila purpose na, sige man Japon sila fill up. Hindi man namon mamonitor sa barangay, kaya wala man kami awit sa mga purpose na mga GO sa syudad. So bali iba nakasulod gid. DSWD ning nagmaniobra sang listahan ni Kapitan. Yes. Bali ang obra sa DSWD gina-evaluate nila, gina-check nila to, pagkakita nila, gin-separate nila. Pag-separate nila, gitagaan kami din nila listahan do sa mga GO, mga purpose beneficiaries. Pero okay naman, subong naway na problema dra? Jutay na lang kita Action Rex, ginatingwaan agad matapos ni by 3 o'clock or 4 o'clock pero ba si matapos na naman Ate kabay pa nga matapos-tapos na ina Kapitan sa inyo dra, at least bisan paano mabutang naman sa bisan kagamay lang at tinion bla mabutang man sin saktong paminsaron ta dra kay kung kaysa daw ga problema man kitang mga barangay officials nagamustang tagtaganay sa mga goods dira sa barangay mo ya. Action Rex na tapos na nagidiyang aton dagdaganay. Bali ang sa barangay, second wave na ta. Sa city, second wave naman. Bali kaapat na ta din nakapang matag sa ato pumuluyo. Action Rex, gusto ko na ikwaon balang oportunidad magpasalamat sa inyo. Sige, sir. Especially ang Action Radio. Kaya nga, makitaan siya bala patas siya bala yung pag-report. Before bala i-report, ginakuha na yung amon side. So, madamo ginasalamat sa patas na paghatag sang news sa Pumuluyo, sang Barangay 35, Bacolod, at saka sa Negros. Sige, Kapitan. Thank you, Gida. Madamo nga salamat, Action Rex. Madamo ginasalamat. Sige, si Action Eden ba si may additional si Mood Action Eden? Yes, Action Rex. Ka namin naman kay hindi lang mapatsyagan Action Rex. Yung iban, tigpalanyaga, nagali. Pero ang iban, ari lang itigyapo, nagahulat. Ang way na da kulwaon sa barangay, hindi na da maghulat pa sa suludo. ang iban yung rugatabo pa. Ay ba sa iban ang iban gapungko pa tas pagigaro ba sigaw lat-ulat mga yo brato bla. Pero Action Rex may process di ang barangay once nga makakuha na gani, may ara sila isa man ka exit. Kita to di may isa ka entrance, may isa ka exit. So once matapos ka na gina-direct ka gidayon pag-action. Amo man to sa Stefania kahapon to nga lain ang entrance, lain ang exit. Pag kuha mo to pa picture ka to skilid tapos syatan ka, pag shot si mo tapos mo shot kuha ka na dahil sa exit. Correct amo na Action Rex. Amo wala na di ang kanami Action Rex dogay iti dako gini mabulig sa mga pumuluyo di. Ilabi na sa mga before ni bala nila na baton, mga nagapalibog kung ano inog bakal nila sa pangadlaw-adlaw. Gani man. Titikap guro ayaw wala ni kasabot. Sa wala pa rin nagabot. Kapag bakal na mo sudan. Ako na mulubod light Action Rex. Pero sa subong dako gini nga bulig sa pumuluyo man sa Barangay 35 kag sa iban pa man nga nagapadayon subong distribution man kay as we know do ang takuling Action Rex nagapadayon man sila sa tagay sa ilang ayuda. Ang takuling pagid subong kagang Stefania man to ambal ni Kapitan to sa dintong area naman to.
Usually action Rex ang patigoyunan ginila Jim gino. Jim, Last legal action Rex kuan ta sa statement man si kapitan ang hamba ang iyan na lang pangabay man na sa pumuluyo sa barangay 35 kap. Ginapangabay ko da sa tanan, most especially sa pumuluyo sa barangay 35. Those ba lang wala pangalan, ginakuha pa na namon, gina-facilitate namon, kaya ang iba na peron, wala pa nadala. So ulat-ulatin sila, mag-aara na, patawag sila para makuha nilang i-ayuda. Madamang ginasalamat. Okay. Salamat yun ka, Bati Action Rex. Ang sa kilid mo dabi, sa exit nga porsyon da, basi magka-interview to da sa iban nga nakakuha na? Mamang, ko tabigan ni Action Rex kay tatay diyo. Tay, sa Action Radio Bacolod, pwede ka mo pamangkot? Pwede Sinangalan mo, tay? Si Sotero Verdon. Si Sotero Verdom ka namin sa apelido mo tayo, no? Verdom, do Espanyola. Ay, Verdom? Spaniard. Verdom Action Rex ang iyang apelido. Ay, si tatay nagkakakyot na diyo sa iyang dokumento. Mali na Pio, naginitay. Napangita pa itong akong ngalan sa payroll kay wala pa itong makita. Pero pigigin na pakadto ka di tay, Pio, na nakuara to karon sa payroll, may ara ka na sang 6,000 pesos. Ano una mo niya baklod tayo sang 6,000 mo? Pagkaon Pagkaon, very good. Sila ka mo kabilog sa inyo balay tay? 4. Oo. Ate, pwede Bugas, na. gidya tayo na importante. Gatas. Bugas, kagatas, dito na Action Rex. Nga may ginagatas pa siya? Gatas nila ni nanay. Tayo na. Okay. Sa iya ako, Action Rex. Sa iya ako, kaya ragali kay tatay. Kag syempre. Why sa nagapang saway da sa social distancing da? Makita ko sa video mo dito, ililingod lang da yan. Ay lang niya, kwan niya ho? Kung sa saway-saway lang Action Rex, ati kagina, di damo-damo, di kayo sa mga nagasaway. Galing di kayo, syempre, bilang iban nga istorya man sa tupad, di nagakalipat niya, ay, idog-idog naman, dugay-dugay, balikan naman sila sa mga tano, dire, nga mag-idog-idog naman liwat. Galing dapat maintain lang na datani na dang ilang distansya. Dapat gida Action Rex, itiaton nga mga senior citizens, mga PWD, kag mga nagabusong, may araman sila sa kaugalingon, mandiri nga linya. Agati ang mga budlay ni Action Rex mo kay tindog lang na daw, wala na plungkuan da? Ang iba nagatindog, may mga ikasarang pabagtindog, titindog-tindog lang. Pero ang iba niya, gapungko sa pangigaron, why dangin butangan sa tunga na da plungkuan? Bisan 50 lang gaplungkuan da? Basi kulang-kulang ilang plungkuan man Action Rex. Pero, mga mo na dali lang, balikan tanay si Action Eden Abuso sa area sang Barangay 35 Gym. Dito ginapatigayon ng releasing sang SAP mga kaaksyon opo dito sa barangay officials nga nagapatigayon gid sa pag-observe kag pagpatigayon sang pila ka mga helikoton dito, no? Balikan ta si Action Eden sa may alagyan bi Action Eden basi kung may na-release na. Ang may-ari na Action Rex, nagapa din sila, nagapa-picture. Oo, ang tapos picture be, kay gapay picture na isla mo. Basi picturean man ko bala. Pero wala ka lang sang ginabitbit. Why ka sang 6,000? Barangay, ay ba man ko, tadi kita, tayo smile gid si tatay. Tay, sa Action Radio Bacolod. Luto, Action Rex ka namin sa style, sa smile. Ayun. Kayo Sige, grabe, pagkita sa ako ni tatay Action Rex. Ikago yung ginaiya kwarta. Kaya silingyari ng... Kaya ang balya lingyari ng apo ko, ho? Ay, apo, siyo na to sudata karon lo? Sigan subong? Sigan subong ba? Di mo pa jalibin na tayo. Sila ganito, ngalan mo tayo? Jose Doronila. Jose Doronila. Ano nang ibakal mo na sa 6,000 mo? May pundo po mangguto daya. May pundo ka pa, di tago-tagoon ni nanay. Amin lang mo ka? Pila ka panit. Pero magkita yan sa Action Rex, gindili niya, Taga din tatay? Taga-diin ka tayo nga purok tayo. Mapinalang gaon. Purok mo, ba't mapinalang gaon? Ginigaling si tatay. Di nang mapinalang gaon man, dampi man? Di na yun ang, tayo, ang mapinalang gaon. Amo na yung ginatindugan sa gym. Ismail na sa to kamera kayo nakabatod nga na sa imong ayuda. Ano mambal mo, tatay? Dada mo, salamat sa Isabulude.
Inyong nga tulong sa mong. Dumayong gihom niya. Basi date mo na? Amo ni siyang nakakalo puti? Kung ko-order nila mo. Ano ba yan, tay? Bata ko nga galing kay TWD na siya. Okay. May ara, pag ito siya Action Rex, ang bata niya nga nagasungkod nga PWD man. Ara man nagahulat man sang release. Sige, grabe gilang smile ni tatay. Bali duwa sila? Duwa sila Action Rex. Ang releasan? Oo. No? Ay, kaya tayo sa senior ka tayo. Oo, senior citizen. Si tatay. Kaya rin ang papel ni Action Rex. Pila ka na tayo? Ito. Abi ko 27 pa lang. 27 yung Marcelo Goro. Si Marcelo. Sige tayo. Mabakal na. Salamat. Si Action Rex, pertigid ang smile ni tatay kay nakabaton na siya sang iyang ayuda. Mo ni Action Rex sa aton nga video. Once gani tapos na dire sa releasing area, nakato di sila sa may puti, biho. Though may improvise nila nga kariton. I'm sure mga SK ni siguro. Kaya mo na din tindugan para bago sila magwa. Kaya mapa-pictorial sila danay. Kaya ti para piho na bala Action Rex nga nakabaton sila. Kag kung may aras ang reklamo, at least may hawid sila kay ginati magpa-picture ginabukad ang kwarta mo. Gani man. Diba lad with dugay may magbalik nga mambal nga daw kulang niya isa ka panit ang akon. Tapos laki review sa mga naga-picture dire. Nga sipo na lang nila sa picture kung ano man gigapilo kami na kapitan. Sa sini persona ako magreklamo pero so far tiambal ni kapitan wala pa man may nagreklamo nga may nakulangan niya Action Rex kay briefing man sila 6,000 gid na ang mabato nila ha. 6,000 pesos. Walang labis, walang kulang. Nakita ta di gani Action Rex, no? Do sakot man may ara man puro libuhon. May ara man nga 500. Pero amo na di subong Action Rex ang sitwasyon. Ang iban mga senior citizen opdan lang man sa ila mga himata kay bulubudlay na di karon basi kaladasma bala kay hindi man niya mga budlay Action Rex kay ang upod nila nagagaid man sa ila kag nagakuyab kay di mo may bitar ang kaginot subong sa tiyempo Action Rex. Pero subong do nagjutay-jutay na lang ang tawo basi nga nagalinya to sagwa nagpanyaga danay saktuhan ginakay ginamat-amat malang pasulod. Kung nara man lang mga puluyan nila lapit-lapit da pag timo-timoan na sila kay kabudlay na nga magutman sila da. Correct. Hindi lang pag dalian Action Rex kay ari malang na di ang hindi naman lang da mga ngalan nila hindi man na madula da. Pasunod man lang releasing, di ba la? Pasunod di Action Rex. Jutay lang agwanta, kuyab-kuyab ka lang danay. Kaya kung gusto mo, kung may dala ka cellphone, tanaw ka lang sa Action Radio Bacolod para malingaw ka, no? Malingaw ko doon sa tsura ni Action Rex. Correct. Correct. Kaya mo na di Action Rex ang sitwasyon dire sa barangay 35 sa nagapadayon man nga tagay sang ayuda sang gobyerno. Live dire sa barangay 35 in section Eden Aboso, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Aboso, direkta sa area sang barangay 35 Gym. Salamat gid sa mga opisyal dira ha. Kabayuntang matapos-tapos na nila subong adlaw man kagang nagapilila. Matigayon na nga makwa. Importanteng observe lang sang distancing importante dira. No? Kaya may nakita tadi sa video ni Action Eden nga ay ang iba niya dikitan ay. Ang iba niya gatubangay. Ay ho. Likaw lang way mo na kaso kung tag-isa ka dupang antad bation mo na gyapon. Importante ma-release lang kagang makabaton dapat gid nga makabaton no ang sa listahan dabla. Sige, salamat gid Action Eden Aboso kadtuan taning Bacolod City Government Center upod kay Action Dale Salazar. Mayor Bing magatukod sang grupo nga magatuon angot sa matabo sa Bacolod pagkatapos ang ECQ sa Abril 30. Plus iniman mga kaaksyon nga
ginpaidalom ni Bacolod City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan orientation sa mga kapulisan nga bagabantay sa mga checkpoint sa pagpatuman sang number coding scheme sa mga salakyan nga may provincial car pass o kun PCP umpisa sa buwas nga adlaw Abril 22 plus mga kaaksyon kung anong update sa Barangay Stefania naging kantuan sang isang COVID-19 patient from La Castellana. We have Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex, may pila ka mga persona nga gintuginan ang alkalde sang syudad sa Bacolod nga amo ang magtuon sa pagtukod. Sini isa ka grupo nga amo ang magakandak sang study kung bala anong matabo sa Bacolod City pagkatapos nga maglapse ang enhanced community quarantine sa Abril 30. Action Rex. Susunod rin kay Mayor Bing, ang gintuginan niya ang Municipal City Councilor Archie Baribar, ang City Development Council Vice Chairman si Sir George Zuwata, ang isa ka tiglawas, isa ka doktor para sa medical field. Action Rex. Sunod rin kay Mayor Bing, ang nga grupo ang magatuon sa transition humalin sa ECQ o kung ano ba lang posible masunod nga quarantine nga ipatuman diri sa may syudad sang Bacolod kag society ini ang magadepende kung ano ang mga matabo sa Bacolod City umpisa subong nga adlaw tubtob magtakopa ang Abril 30. Action Rex. Gin-explain na rin ni Mayor Bing nga wala pa gidya sang assurance kasiguraduhan kung ano ang magratabo sa masunod nga mga adlaw. Kasunod Action Rex may mga pending pa sa gihapon masobray sa kagatos ka mga COVID-19 test results dito sa may Western Visayas Medical Center. Mayo man ita ni maguluhan atong mga testing nila kay makapaminsan ng mga city officials ta. Hambal din ni Mayor Bing naggalala ang sitwasyon dito sa may Iloilo, Bangod, gani dugay ang pagginuwa sa mga resulta. Action Rex. Pag minabaton siya gani nga impormasyon nga allegedly manubo sa 100 ang sara nga COVID-19 test nga mapatigayon sang sub-national laboratory sang DOH amaning Western Visayas Medical Center. Action Rex. So Mayor Bing hindi pagyation para mag-celebrate kag padayunon lang nga mangin vigilant o kon mangin mabinantayon hag siguruhon o konsigihon ang pagpakig-away kontra COVID-19. Una natong ipamatian si Mayor Bing Leonardia. In the meantime, diri sa aton, I've asked Councilor Archie Baribar and Mr. George Lueta and Dr. Sama to organize a group that will already study the transition between our ECQ now and probably another kind of quarantine in the next. Whether is something that will depend on what may happen between now and April 30. No, sa subong aplastada, hindi tas ni ka siguro kung ano makalatabo mo kag salamat nga na take note mo nga halin pa sang April 2 hasta subong halos 3 na kasimana wala tas ang negative. Pero at the same time, saging hambal ko kaina, may ginapaabot kita nga 117 pa ka results. Kay subong naglala pag ang sitwasyon sa Iloilo, kay daw nagadugay pag ang abot sang resulta. I think this is an Bacolod and Negros or Western Visayas, for example. Even up to now, sa akong informasyon, ang Iloilo can only process 100 a day. May nagutik pag sa akong nga base, even less than that. That is why kadugay mag-abot sang aton nga mga results. Action Rex, ang update naton sa COVID-19 patient nga kaduwa sa Negros Occidental. Duwa diri ka mga barangay sa Bacolod City ang yasining nga ginkaduan iningin confirm sa interview naton kay Bacolod Vice Mayor Alcida Familiaran. Ang barangay mo na siya Action Rex, ang barangay Mandilagan kag barangay Estefania. Pero ang ginatutukan sa karon sa Bacolod City Health Office nga contact tracing
team Action Rex. Ining barangay Estefania bangod ang 43 anyos nga driver from barangay nato La Castellana naka-overnight siya Action Rex dito siya utod gilalaki sa isa ka lugar no undisclosed place dira sa may barangay Estefania kag dito siya nagtinera overnight Action Rex. At sa ginlawag man to ni Kapitan kay na-storm streak no? So dito kay familyaran, 7 ka mga tawo ang na-trace na sang City Health Office kag Barangay Health Emergency Response Team sang Estefania kag sulo kay Familiar Action Rex wala sang sintomas nga may ginabatsyag ining 7 ka mga tawo kagin advisean no nga magpaydalom sa strict home quarantine Action Rex kasunod nga symptomatic to ang COVID-19 patient number 2 sa La Castellana base asymptomatic man sila rason nga ginahatagan sila face mask ni punong barangay Jerry Tingson kag ginhambalan Action Rex nga magpaydalom sa home quarantine. Nagsugestion si familyaran sa City Health Office nga ipaidalom sa swab test ining 7 ka mga persona apisar nga wala sang may ginabatsyag nga kung sumagay mas mayo na Action Dale para masiguro na gidbla? Correct Action Rex no. So may hambali familyaran nga dapat hindi bala mayarang COVID-19 patient kadaway lang ginabatsyag ya? Yes, sama siyang natawag nga asymptomatic Action Rex. Rason nga may mga confirm kita nga mga kaso sa COVID-19 sa Bacolod nga wala yan naka-admit sa hospital. Matapos na ginalabel sila as clinically recovered but ringon wala na sang sintomas ng COVID-19. Nga ginabatsyag, gamon silang gina-advise nga magpaydaram sa home quarantine and after 14 days kuhaan sa liwat sang swab Action Rex kag i-check naman sa mga medtech dito sa Western Visayas Medical Center kung positive o kung negative sa COVID-19 Action Pero Rex. nanong recommendation ni Vice Mayor bilang chairman sa IETF diri sa Bacolod, anong recommendation niya sa lugar ni Action Dale? Hindi pa niya Action Rex mapalayag kung i-lockdown ang lugar kay sunod siya ginahulat niya ang recommendation man sang City Health Office no kay ang managani ang baliya ang hambal ang suggestion niya ipaidalom sa swab test ining 7 ka mga persona nga wala man sa may ginabatsyag nga flu-like symptoms or COVID-19 symptoms kag tikon magwa ang result kag mag-positive dira possibly Action Rex ipaidalom man sa lockdown inang lugar. Depende ini kung ang balay niya, kung nara si sa subdivision. Kung magpa-swab sila subong, magwa na daw ng result? Action Rex, kay siyempre unahon pa to ang mga pending na resulta. Isamtang nga ragadugay, kung butang mo, paira lang nga sa isa ka lugar, abi, kung i-swab ang natungdan, kung magdugay, pagid nga magdugay, to linaptang virus Correct Action Rex. Kag may mga best bala ang nagaka-expire bala ang swab o ko ng specimen sa mga ginatawag nga probable COVID-19 Action Rex. So depende na sa gihapon dapat mauna ginagawa ining 117 ka mga pending result antes nga sa no pa na gani ng 100 plus na? As of yesterday pa ni Action Rex ang pero sa no pa na nilagin padala? Ang ginpadala nila last week pa Action Rex. Mga isa naksimana? Mga isa nakasimana, lawig-lawig. Kaya matambal ni Mayor Bing nga may nag-text siya, information nga nakalabot siya nga last dan, allegedly 100. Ang sarangit lamang mapatigayon sa laboratorio. Uy, pato ang proposal nga diri sa Corazon Luxita sa Tresita? Ginapabot Action Rex nga sa end pa sang bulan sang May. Mahuman-human ang laboratory since may mga kagamitan pa nga kinahanglan pati gayon nun, may i-train pa nga mga medical technologies kay kinahanglan pa sang accreditation sang DOH kay magapadulong pa diri ang Team Action Rex sang DOH para mag-conduct sang inspection kung bala may kapasidad, may kasarang kag pwede na makapatigayon ang laboratory sang Corazon Occidental Montelibero Memorial Regional Hospital sa COVID-19. So muna itong panawagan ni Vice Elcid sa mga taga-barangay Estefania, mangin vigilant, hindi mag-alarma kag kung may ginabatsyag na flu-like symptoms, pwede sila makakadto sa Bacolod Respiratory Outpatient Center dila sa may base and Action Rex libre man lang. By the way, kamusta galing respiratory center ne? Gawin Action Rex ang pagbaton sa mga... Pero may mga pasyente man? Wala Action Rex ang pasyente, hindi lang gina-admit dira, kundi consultation center siya mo. Kung ang doktor
Nagambal. Pero kami mga nagapakonsulta man? Pero Action Rex, everyday open, magluwas lang kung weekend, Saturday and Sunday. Pero sa nga mga ongoing. Pero kung wala naman lang sa pasyente, nagahulat, 12 noon, naga-close sila Action Rex. Since ining mga doktor nga naga-duty dira, volunteer man lang, kag pagkahapon, pwede pa sila maka-duty sila sa mga clinic sa mga hospital, no, private hospitals, diri sa may syudad sang Bacolod. Mga break kabandagikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale, kadtuan ta si Action Brian Morden. Masailutan na ito pikoho kay bao subo-subo maning balita kay nasa ngaga. More or less sa alas 7 sa ngaga, duhang patay ho sa aksidente sa Banwasang Ilog. Mga ka-aksyon, no? Do sa kasubo man klase ka balita ni. We have Action Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Yari ang report. We have Action Brian Morden. Action Brian. Action Rex, patay ning driver kag helpero sa isa ka aksidente sa Dalanon dira sa may barangay Dankalan National Highway ini Banwasang Ilog kay na mga alas 7 ang takna sang aga. Ang mga nagkalamatay diri ginkilala sa kay Michael Castillo, amo ning driver taga Purok 4 Barangay 2 Banwasang Hinubaan, kagang ya sining helper amo ni si Nico Along 18 anyos taga Sitio Batilo Barangay Puok Hinubaan Manaction Rex. Ang ila sini ginadala nga salakyan mini canter ini may karga ining mga isda going to Sor nga bahin sang probinsya. Kaya nasugata nila diri ang truck Action Rex nga ginabaniho naman ni Jesmilo Godines, 48 anyos, taga Barangay 2 Ilog. Ako diri kay Police Major John Ganzon, while nga naga-travel ining mini canter Action Rex, lumupok ining gumaya sa buli sa tuo nga porsyon. Paglupok, nagbalang-balang na dulaan isang kontrol, tumabok to siya sa piyak nga dalan. Sugata ya gining dako man nga truck nag-head-on collision gini sila nga duha. So patay gini sila Action Rex kay nanuno gini ang ulo sang ila sini ginamaniho nga salakyan. Why gini makontrol sang driver ni nga likod nga gumay man ni nagalupok ni? Why na control Action Rex tungod nga medyo bulubog at man dala niya. Muna so, mga isdang dalaya? Mga isda Action Rex. Kwantaritari guro pang deliver panisipan nga mga banwa kag syudad to sa Sor. So nagbalang-balang, pagbalang-balang ginawa niya na guro nga maniharman pero dumiretso dito sa Spiak dalan kag natabuan man nga nagapadulong manining dako niyang ginamaniho ni Gudineso. Truck giniiyaw ti sumalpok dito siya. Patay gini sila nga duwang gidala dira sa may Lorenzo di Psycho District Hospital. Samtang ini si Godines, why ini maano ang sapyak nga driver, why ni siya upod, mayo lang kentang niya subong ara sa Police Action Rex. Bali, may reported sa amon sila nga aksidente sa National Highway, Barangay Tungkalan, kung sa din ang fish carrier na, si Canter, may duwa ka driver helper. Bali nga tapos ito na ang panguli nga guma sa to naglupok o tapos out of control siya. Then ang sugata nga howler going truck lang going Kawayan yung maling fiskeri na halin sa Idubaan. Nagsalpukanan sila to, so on the spot to ang driver kag helper. Tapos ang involved naman niya sa truck ya wala man ma-injury sa temporary hospital ari sa custodial facility for further investigation. So meaning sir, ining fish carrier na nagtabok sa piyak na linya. Dahil nag-wapon sa kayo sa flat ang guma sa buli. Hindi na siguro na control ng driver ta. Amo na nga sumpilpok sa approaching vehicle. Actually, po ng confirmation ni Ganzon ang sininasambit nga aksidente.
Balita gikan sa Nogpo, Aksyon Brian Moyo nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Salamat gid Aksyon Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga kaaksyon tadira Malakay Finance Corporation base nagakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, Tabuklang, Sang Pure Gold, Barago. Pwede katawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dara sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, Tabuklang, Sang Pure Gold, Barago. Pwede katawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Ma-unload tanay, ma-unload mga kadali sa ngaton sini nga mga obligasyon, no? May lang nga pag-monitor kay Manny Loquias, kay Ramiro Maravilla Jr. From Canes and Table Group of Companies. Thank you so much, Mr. Ramiro Maravilla Jr. Kay Julian o Conholian Montoya, may lang nga pag-monitor, no? Kay Ralph Dominic Hintugao, B-Boy Peroy, may lang nga pag-monitor, no? Lunch time na, kaunta, amugid, Pamilya Buyo, dira sa Akisola, ho. Kay Sis Beth, Baby, Alfred Nonoy, Saldi, and Mamang Rosa. God bless, salamat gid, B-Boy Peroy. Kay Shane Casabuena, mati lang kami di sa Banago. Thank you so much, Shane Casabuena. And Madam Elizabeth Malaka Gamala, good PM, dira sa East Homes 1. Keep safe everyone. Ayos. OTTG, Operation Tulong Task Group, Board of Director, ED, Rica Fort. May lang nga pag-monitor pa rin, ED. Sa area sang Barangay Mandalagan, kay Mers Labrador, may lang nga pag-monitor, Robani Doctor, dira sa Boulevard Barangay 16 ang imong area, Robani Doctor, no? Thank you so much, Gid. And sa kay Ana Marie Blanca, may lang nga pag-monitor, Ana Marie Blanca. Thank you so much, Ana Marie. Kay Gian Mill, may lang nga pag-monitor, Action Rex diri sa Gardenville Subdivision sa Barangay Tangoblaho. Tani, check gid diri kay ang ginapangtagaan form senior matuod pero pensioners pa kag may bata sa abroad ang nagpanghatag form sister sa church. Action Rex kag hindi kapitan ang hatag form kag hindi man DSWD ang nag-evaluate kay tanan gintagaan form mayo pangabuhi. Lantawon ta na kay magi na sa DSWD. Ginpangtagaan na sila para makapilap then pag-abot sa DSWD kasi wagtang man na. Karen Sinoro, may lang nga pag-monitor, mayo lang nga tagtaganay daya. Dari sa amon, wala pa kami kamalo kung may ara kami o kung wala. Tanid dasig-dasigo nila gamay kay ubos na pundo ta, especially nga wala na sang ubra. Mahinang kalaban day, liyog lang ta. Mahina ang kalaban. Amat-amat lang. LC Intes, may lang nga pag-monitor, kay Joseph Pacifico. Okay, sa kay Gerald Babaw, may lang nga pag-monitor, Gerald Babaw, no? Rolando Herdon, linya ha, wala ka lambot, pinili ay ba lang. Josephine Celeste Taiko, may lang nga pag-monitor, Josephine Celeste Taiko. Kay Bats Jonathan Fuentes, na yung yumyo humubats.
Kamusta ka dira sa Victorias? Greet siya lang ang batch 80 sang North Negros Elementary School nga naga-chatay subong. Salamat sigid. Thank you so much batch Jonathan Fuentes kag sa mga batch 1980 sa North Negros Elementary School. Ang ibang kabato, ang iban wala man, ang iban hasta lang sa kumod. Diosdado Propungga, may lang pag-monitor Diosdado. Be strong and safe. Filo lang sa kapamilya sa Caridad Bago, Propungga Hasildo family. Ayos. Kay Vince Ibanez, may lang pag-monitor, no? From East Homes 1, please greet lang my mother and father sa Barangay Ginpanaan, Moises Padilla. Nanay Dore kag tatay Fran Napaton. Ayos, alin sa kay Vince Ibanez. Rafi Alvarez, dira sa Kalumangan. Ginapili lang ko ng forma. Ginapangatag, Rafi Alvarez. Jomari Formentera, kagay Jenny Perez sa Binalbagan. Toto Tungguano, may lang pag-monitora. Watching from Sagay City, Negros Occidental. Pamilya Viles, kag Tangguan family. Tamyaw ko lang amon, kapitan sa Barangay Bulanon, si Choy Mulong, Villa Castin. Nagatamyaw si Toto Tangguan sa Barangay Tangob, Bacolod City. Ayos, dagang salamat. And Pilami Bandokilio, may lang pag-monitor Pel. Marisa Manlangit Basa, ahay lapitan, na ilang kami di subdivision. Marisa Manlangit Basa. And paring Joel Sangko, okay, sa Istom Street to pare koya. Paring Joel Sangko, no? Eric Binuilo, may lang pag-monitor dira sa Silay kag sa Morsya. Watching from Valenzuela City, Manila. Ayos, dagang salamat sir. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:22 ang aton oras. Diri sa aton sining pangalagad, paring Lana Vales, may lang pag-monitor, no? Dira sa Olympia Village sa Barangay Alihis. Kay paring John Britannico, dira sa Purok Gaisana. Ni sap niya gata, sap-sap. O, amo nang manamits da. Sap-sap nga uga, paring Ala Navales. Ay, party, ha? O, sige, karon naman ang iban, mahinang kalaban, no? Sa mga kaksyon tadra kay Mike Janseva, from Moises Padilla, and Alexander Pila, Sandumanan, si Style Antonio Kadayday sa Alihis, Pamilya Milina, Gapamatiman, Manghodya si Orleans, si Jeff P. Ahina sa Mansilingan, good PM lang. Joan Magbanwa sa La Carlota, may lang pag-monitor, no? Kokoy D sa Barangay Bata, kay Izra, happy birthday kay Izra Doronila, kag Jiho Doronila sa Barangay Bata. Ayos, dagang salamat Kokoy D. Maria Capra, amo na yung tirada, Maria Capra. Gusto ko lang clarify nga ang manghod ko sa Barangay 16 Bacolod City, galumon siya sa ugangan niya, kagabusong pa sa wala siya nadala sa pero nakita ko nga nagreklamo sa Cadiz City nga lawig-lawig nang imo sini nga Pakuan Maria Capra, ipadala na lang na ding. Judith Calves, Pampusa, may lang pag-monitor. Paring Ruel Nawan Seroma, may lang pag-monitor sa Jocelyn Dress Chicken dira sa Libertad. Amo nang tirada da, paring Ruel. Madam Virginia San Antonio Olpinda, monitor gali dira sa Maysilin sa Barangay Estefania. May lang pag-monitor ng Virginia San Antonio Olpinda. Good PM lang, no? Annabel Espadero, may lang pag-monitor kag Alex Pilia. Idol ko si John Diaz kung mag-report Action Rex. Good. Thank you so much, Alexander Pila. Mainly, good PM lang, no? And Josefina Locsin-Nirato sa taga-Barangay 7 Purok Magnolia, may lang pag-monitor, no? Sarah Jane Bigasa, sa Bigasa family, si Yanyan, si Vince Cagrillo, kag Pamilya Harmy sa Singkang Airport. Ayos, Anthony John Siblano,
Anthony John Savilio Siblano, Nunoy Tajones, may lang pag-monitor. Joshua Brillantes, kag Mary Jane Saludares, si Sherwin, may lang pag-monitor kay Merlin Bernaldez, kag Dingdong Bernaldez. Ayos. Sige, daligid lang mga ka-aksyon na standby lang, kay mahatag lang tapilang ka mga commercials. Then balikan ko lang kamo mga ka-aksyon. Ay, si paring Mark ag Ems Magbanwa Galiho, may lang pag-monitor sa Barangay Handumanan. Good PM lang, no? Paring Mark ag Ems Magbanwa, good PM lang. Kag sa mga ka-aksyon tadra kay Ronnie Alog Pascual, kay Toto Ravina, kay Leomar Pascual sang Barangay Araw, kag kay Tatay Nisto Magbanwa. May lang pag-monitor, Tatay Nisto Magbanwa. Thank you so much, paring Mark, kag Ems Magbanwa, dira sa Barangay Handumanan. And sa kay paring Tip-Tip kag MM Lerasan Galidraho sa Barangay Estefania, may lang pag-monitor kay paring Philip kag Tintin Rizaldo sa Barangay Alihis. Paring Renz kag Lia Campos sa Barangay Sumag, kag paring Elmar Trapfanco kag kay Mrs. Yadra sa Barangay Mansilingan, kag paring Rinly Marter sa Banwa sang Valladolid. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital
at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga kaaksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio!
Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi. Standard Time, las 12:35. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad sa Aksyon Balita Banat Bulig. Padayon ka mga nagpamati. Sige, standby sa kay Aksyon Eden Aboso. Kadtuan tang balita mo parte sa Kapitolyo. May lang ang pag-monitor kay Shelian, kay Jovelyn, kay Jano, Isabel, Diana, Aileen, sa kay Elijah, kay Mike, kay Rachel. Alin sa kay Ophelia, Galero, Arce, ang pagpanamyaw. Kadtuan tang balita ni Aksyon Eden Aboso, may kang tanan sa pinakalitest nga report dito sa Banwasang Lakasiliana ho. Ginpaidalom sa lockdown kuno samtang 12 ka mga barangay nagpabilin sa ECQ. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eden Aboso. Sa Kapitolyo, Aksyon Eden. Action Rex, paidalom sa lockdown ang barangay na to sa Banwa sang La Castellana. Ini ang desisyon man sang task force sang Banwa. Matapos na ibaloan nga may isa ka residente nga nagpositibo sa COVID-19. Pero kay La Castellana Mayor Romayla Nicor mangilimutan, 1,148 ka mga household ang sakop sang amo nga barangay. Kag bangod nga nag-issue siya sa executive order nga nagabutang sa amo nga barangay sa lockdown. Ang lokal nga panguluhan upod ang mga barangay officials man Action Rex ang maga-facilitate sa mga kinahanglanon sang mga pumuluyo. Dugang pa sang alkalde, nagpangabay man siya kay Nocpo Provincial Director Colonel Romeo Valero sang dugang pangapuwersa sang kapulisan sa mas hugot nga pagbantay sa mga borders sang ila sini nga Banwa. Samtang ginklaro naman ni mangilimutan nga ang barangay na to lamang ang ginpaidalom sa lockdown, samtang ang iban nga barangay ang yara sa gihapon sa enhanced community quarantine. Istikto naman nga ginapatuman sa gihapon ang mando sang gobyerno probinsyal angod sa curfew kag pagsuksok sang face mask sa tanan nga oras. Ang mga katupad nga Banwa sang La Castellana kangay sang La Carlota kag Moises Padilla ang nagpapanaog naman sang mando nga hindi magbiyahe padulong sa Banwa nga may positibo nga kaso sang makalalaton nga masakit. Naibaloan Action Rex no ining ikaduha nga nagpositibo kon
COVID-19 patient sang Negros Occidental ay sa ka 43 anyos nga lalaki gikan sa Pavia Iloilo kag ti residente sang amo nga sa nasambit nga barangay kag Banwa. Ti naibaloan lang ni Action Rex gapon lang ni nabaloan ng iya test nga nag-positibo siya sa virus. Kag ti nagpangabay si mangilimutan sa kooperasyon sa mga pulmuluyo, tinir lang sa panimalay, bangod nagabuligay ang mga opisyales, agod matagaan igtulo pangod ang mga kinahanglan. Kung lockdown tong area sang nato, ang supply sang pagkaon nila dito, ginasakdag sang lokal nga gobyerno Correct, Action Rex. Kag ti Sayman dire bala like ang protocol nga kung ipidalom sa lockdown, kung may pabakal ang mga tagbalay, pwede lang sila kapamaliyog sa mga BHERT, Action Rex, sa mga opisyal sa barangay para magpaliyog nga kung anong ilang nga mga kinahanglanon. Action Rex sa base man bala sa impormasyon, gakiti ang ining 43 years old nga bag-o ning pasyente, nagka-close contact ni siya mo sa COVID patient, Western Visayas COVID patient number 37, kag-COVID Western Visayas patient number 38. Mga boss niya? Oo, ang patient 37 ni siya Action Rex, sa muning nagtawag sa iya nga nagpositibo. That's why nga nag-quarantine man di siya, kag nagpa-test gilayon amo man tong nabalaan nga nagpositibo siya. Pero ining patient number 37 is a 50-year-old gikan sa Pavia Iloilo, may close contact pagid ini kay Western Visayas patient number 11. Pero ti base sa aton tuyang nga mga kagatipon man ta sa report Action Rex, stable ni ang kondisyon. Kay ti amo maning patient number 38 nga taga 52 years old, babae, nga taga Pavia Iloilo man, same man Action Rex, may contact man kay Western Visayas patient number 11, nga isa ka lalaki, 62 anyos, taga Mandurriao, syudad sang Iloilo, kag may travel history sa Manila, apang base man sa aton record, nagtaliwan ini Action Rex sa tong Marso 21 tuig 2020. So far, the Action Rex ang lokal nga pangulohan sang La Castellana, ang nagapatigayo naman sang contact tracing dito sa ilaman nga lugar sa barangay na to. So, base may mga ginpagkantuan pa man ang ining pasyente, ti ginpalayag man ni Mayor May nga ti may ga-cooperate man, aga pa nga ba sang full cooperation kag honesty gid Action Rex no sang sining pasyente para at least ma-contact or matap to dayon ang mga naistorya or nakantuan sa sining pasyente. Samtang ang Philippine Coast Guard naman Action Rex sa pagpanguna ni Sir Benjamin Man nga gina-check nila sa karon ang manifesto kay allegedly nagsakay ini Fastcat Action Rex gikan sa Iloilo pa dulong dire sa syudad sang Bacolod ang pasyente. Gina-check pa nila kung ang ngalan niya sini ara sa manifesto gid sang Fastcat pag-abot dire sa tong Marso 13 Action Rex. Gani man mo nang dapat i-check sa ngaton sining Philippine Coast Guard kung galing ang pamangkot dra halin sa Iloilo may ara na sa nga daan nga balatian to. Hindi ta masambal gid Action Rex no, pero kung tanawon nimo kung halin siya sa Iloilo dito March 13 pa lang, ti pag-abot ni din nag-quarantine man siya knowing nga may ti virus nga naga-exist. Pero ti una to Action Rex mo nagpositibo ang iya amo sa Iloilo. Pero tapos gintawgan lang di siya ginpabalo nga positibo ang amo niya to. Ti pag-abot siya di way pa man sa nahilanat. Wala pa man Action Rex una kay actually ti asymptomatic gini siya kuntani, pero pagka ikalima balang adlaw o kun ikaano nagbatcha Action Rex ang iyang history and timeline no. March 13 nagpauli siya. March 13 to 28 nagpaidalom siya home quarantine. Pagka April 5 to 6 Action Rex no, may siya may hilanat kag naga-LVM. Pagka April 5 that time gali nga nagpositibo ini si patient number 37. Pagka April 8, amo ni hindi pabalo siya nga ang iya amo nagpositibo. Pagka Abril 11 niya pa Action Rex ginpabalo ang lokal nga panguluhan sang La Castellana nga nagabatsyag siya sang fever kag may LBM kag ang iya amo
dito sa Iloilo nagpositibo na. That's why nga right there and then pagka April 11 ginpaidalong gilayon siya sa quarantine facility. April 12 ginkuhaan siya sang swab sample. Pagkadason nga adlaw Abril 13 ginpadala ini para matest. That's the time pagka kagapon Abril 20 dito na nahibaluan nga positibo siya sa virus. Kag knowing Action Rex no nga upod yun iyang asawa kag bata, yun pa'y dalo man sa test kadungan sa iya, pero nag-negatibo iya sa nasamit nga virus. Pagkatiyan natin Action Rex, si Mayor Maymay mangilimutan. For now, emergency meeting kami with the task force and ang adjacent barangay, yun patawag man ang atensyon sa punong barangay, magbulig sila kay nang based on the result na positive, we decided with the task force na ang nato is extreme community quarantine or in short, lockdown sila anay, 1,148 household ng LGU lang anay ma-facilitate sa ila kinanglanon ng aton ng mga barangay frontliners sa barangay na to, na lang din sila anay, hindi sila magwa. Ngayon, magkita augmentations coming from our PD, nga nang tagaan kita dugang persa sang police and then kung pwede may army pagget na ma-secure lang ang border. PSWDO nag-communicate man sa aton, kami nag-communicate man sa ila kung ano pagid nga mga kinanglanon, and the rest of the barangay is strict implementation sang ECQ kag ang tanan-tanan nga order ni Gov like curfew, must uses ang must public places na ginano namon, and then ang adjacent LGUs hatag man sila sa ila order mga local chief executive na tagalakas sila na hindi naman niya kakross sa ila mga border. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Eden Aboso, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Aboso, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Ang iban sining mga balita sa Kapitolyo pagkarunan na sa Action Report sa Afternoon Edition. Upod kay Action Eric Magbanwa. Kantuan tang balita sa Bacolod City Police Office, upod kay Action Eric Magbanwa. Kapisan sang kapulisan sa syudad sa Bacolod nagpataas ang ilang record ho nga may pinakamadamo nga nadakpan sa paglapas ang curfew angot sa COVID-19 sa bugos nga Western Visayas. Basi kung pinadungo lang na diyang Bacolod noon yan nga pinakataas tuod no sa bugos nga Rion Saiso ikumpara sa iban nga mga probinsya. Ang Bacolod yan mong may pinakamadamo nga mga curfew violators. Naglatabo sila man. Yaring kaundan sa report ni Action Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Action Eric. Alright, Action Rex. Ayo di purma. Kamusta nga daw nagsaka niyang ilas sini nga hilanat nga instead nga magpaimunong lang sa ilas sini tagsa ka mga puluyan dapat ni. At yung pagsaka sang curfew violators Action Rex, indikasyon nga nag-obra sa gusto ang aton kapulisan. On the other hand, nga damo curfew violators, indikasyon nga damo sa lawayon sa Bacolod. Ayun, purma. Okay. Oh. Gets mo? Gets Kay kung why sang mga violators, wala man sang performance ang kapulisan. Why man sang recorded nga damo nag-violar sila. Lingkugan, iba sing BCPO lang nagagihon ng mga kapulisan eh? Muna da ang insaktong pag-analyze Action Rex. O kung damo man mga dungol sa Bacolod. Damo na ang pulis nag-perform, damo dungol sa Bacolod. Sa iban nga banwa, sa iban nga probinsya, sa iban nga mga highly urbanized city, pigaw ang performance ng pulis, di modo pigaw man ang ila dakpanay. Correct. Amo na ang punto. Gets mo? Action Rex. Gets na. Kantong? Gets. Why kita na? Ayun, di purma. Sabi pag di home ka mo blanay. Blanay kay ang nakastyan na ito nagkakurit. Why? Why? Steady pulse lang to sila.
Ari si Kapitan Jofred sa Panta, kag si Kap Chad Feriao, si Kagawad Jofred. Si Kagawad Jofred, si Kap Chad Feriao, tupad gidna namon ang barangay na to, malabay ka pa sa Ciudad Grande, antes ka pa na to, muna dagaling alagyan. Ti delikado, ti barangay ang Robles, iba, ang report, pa banwa pa na sa kuno. Nagano sa nagpanindahan? Nagpaninda to sa isa ka supermarket. Asa dako nilang baliligya, ano? Iti ba si may nakahalubelo na siya? Gani man, ti amo nang pala isipan da sa banwa sa Castellana. Mayor Maymar, na nang magpagsimot-simot ko sinudang nagkatuan na sa tao na. Simutan niyang may COVID? Ayo di purma. Hindi ang monitor ni Mayor Maymar. Teto to sa subong ka monitor gito sa subong upod gidang mga kapulisan ta. Ati very good, very good. Kay gin-seld off nila gon gin-lockdown ng area. Ti kaluluoy ditong mga kasimaryo taman nga taga nato O kati ang taga nato itong sentro sang COVID mo. Gani man. Di mga taga nato na kailangan magmato-mato kamuda, no? Ang lain pa dirang ginpangkadtuan pa isang isa niyo kay way man siya nanugid ya. Di man sabi na nugid mong tago-tago ya pabi mo. Kung waya naghilanat, malagay ang iyang bata to kag asawa nagnegatibo man. Maayo lang ang swerte, no? Tiyamak mo na. Pero di sila na magsalik eh. May ara iba niya nga wala sang indikasyon. Pero sa ulihi, magatuhaw nga makibot ka lang. Kaya mo na nga dapat ang mga taga na to, magmato-mato, kag hindi magbato. Ayo di purma. Magmato-mato. Para nga magbato. Abi pag ikadlaw ninyo anay na vlog. Hindi ka Ilang nasa mo nga mga krisis, kailangan na tubangon ka sa insakto ni. Dapat hindi mga seryoso, medyo wala lang. Gani. Pero ka batsag siyempre. Kaya kung dibdibon, tagin ito, pinagyapan may imos, di kati. Amo na nga gakagkaag man to si Mayor Maymay subong. Kiti ara sa iyang poder na lang pabayaan niya na. Di kore, kaya kung maglaptar, di pa, wata para palayor, basta si Mayor, malalat naman bla. Amo na kasi Mayor, ga-aware kasi na. Kaya magahimo, bisa sa pamagi, nga magpunggar ang paggawa sa mga taga-barangay na to. Dapat gidi. Oo, kaya nagpa-proper na way takay balos ang ginpangkantuan na sang isa na, kay go siya nagpaibaluyan no na nga pizza. Ani man ti public health concern din aton nga ginistoryahan mo. Correct ka. Dapat at talaga sa kapasidad man ni Mayor gasalig man ta. Kapasidad nga? Kapasidad din nga makakontrol Ayo di purma. Di magawa ng tao na sa barangay na to. Kay di ka delikado mo dan aksyon mo. Correct ka. Kita mo madasig ang aksyon ni Mayor Maymay nga ti ginsilt off ng barangay na to. Hindi sa magdasig nga may positive. Kumugani na ti balo ka naman sa virus. Hindi natin makita. Nag-upod sa hangin action Rex, no? Gani man. Kag temo ng delikado gid, no? Ako saludar ko kay Mayor Maymay sa iya sining action taken from where the action is. Ayo di purma. Amo na tirada, no? Di si Kapitan Chada Kap, halong-halong ka mo da, ha? Ati, way na to ya sila. Sige ang tagtagan na ito sang bugas kag mga ugas sa ilang barangay. Ati, very good. Buti ka bahasa buling ugay, no? Uy, nagigad pa itong adlaw. Lain yung taga-barangay Robles pa sila yun, ito ugay na tanaw. Ito pura lang uga, no? Kaya ni Maho uga ba? Kaya kasi kung magkaging na sila, no? Ayo di purma. Ako na tirada, Kap, no? Pero gali ka, bilib ako ni kay Kap Chad Periamong. Kay Kagawad, Jofred, kay sa mga iban na lang ang barangay Kagawad, Sa Robles, kasi very active, man. Mga active ni sila yan. Nag-checkpoint sila. Ranga na sila sa proper, gini. Bilib ko sa mga barangay Kagawad, sang barangay Robles, ano? Kay tiyang ilayang action, akwagit effective. Dapat tanan nga barangay lang sa bugos nga probinsya magbinuligay. Binuligay lang kita bala, no? Parang mapalasig na to ni Tapnab la. Gani, ang sino ang wala, taga-anta. Ang wala, hindi lang, no? Ayo di purma. Hindi, wala taton sa sapgid, no? Kaya basta lang sap sa ibang nga ba, no? Ang lain ng sap na himo na sap-sap. Ati, ugang gwais na, no?
uga na sapsap kinangguan si Action Rex, no? Sa mo na kinanglan kita di sa mo nang sahi sa sitwasyon subong, di ka kakibot at isa may mga banwa, gali may mga positibo, so kinahanglan na importante nga aware gigita Action Rex, no? Daw, napasla ko nung kaging sa tao nila mo. Isa sino lang ni Guro nga opisyal sa barangay sa Banwa subong daw mauna gid kaging sa mga pumuluyo nila mo no. Ay ti kung pigaw ka lang Korea, action ay report ka lang Korea. Maka waswerte baka dapal ka tao. Laban eh. Tigali kay ti kun lawig ka Korea ay panunot lang. Correct. Panunot lang kag kuan lang upod lang sa ganoy-ganoy. Laban. Ay mga kikati perdi ka da. Obra mo na mong way kada mimo. Kasi may mga tao nga uluktasan, pero tuloy kami mo, tudloan mo lang in a nice way, nga hindi man siya ma-offend, hindi ka man ma-offend sa Action Rex. Okay salamat ni Colonel. Ayo di Purma. Ha? Yari ang Balita Badat Bulig. Balikan tanan si Action Eric Magbandwa sa nautod yung mga balita, Action Eric. Oh yes, Action Rex. Biko mo kuwang ka na. Amo nang tirada sang COVID sang siniko. Nang Stella Villalona, nga balang mo bossing, confident ang mga pasaway sa Bacolod nga we are COVID-free na. Nagagwa na sila. Hindi ko mo magwa kaya hindi pa ta free. Hindi pa ta free. Ginawa pa na sang mga otoritista sa pagpasanyog sang likuton pa para proteksyonan kita. Correct. Hindi pa COVID-free ang Bacolod, no? Hindi ka mo anay magwata kay basi balatnan ka mo, no? Gani man. Amo na nga hindi malikawan ko sa may alag ga kuano ga iskapok Rex, no? Iskapok gid sila. Gani man. Ang ila record sang operations branch sa Bacolod City Police Office since March 17 up to April 19 sumugod kagin patuman sang Bacolod ang unang general community quarantine hasta nga nag-level up sa enhanced community quarantine. May naka-record nga 1,918 ka mga violator sa curfew Action Rex. Nasunod sa kay Police Lieutenant Colonel Lester Yad, ang Operation Chief sa BCPO, 19 ka mga kaso ang ila na pasaka sa korte, kang may nabilin pa nga bali 35. Ang ining 35 Action Rex na kuhaan na actually affidavit o galing ka may advice gikan sa City Prosecutor's Office kung mga skeletal ang ila sini nga personnel gil pa kamayo sa City Prosecutor nga i-hold anay ang nabilin nga mga kaso pending kung pwede na kag may advice na nga okay na ang aton COVID diri kagway na sa Bacolod amo na gali ang papasaka sa ato sa kapulisan sa kaso sa nabilin nga wala nila mapasaka sa korte Action Rex. Tisiling ni Colonel Lester Yad ng Operation Chief sa BCPO, indikasyon ini nga nagatrabaho sa gusto ang aton kapulisan. Based sa amon nga data sa statistics naton sa operation, wagdak ulit ang aton nga considering ang aton nga ang data sa presenta sa aton nga Police Regional Office 6 is from nag-start ang aton nga general community quarantine that was March 16, 2020. So since March 16, out of 8 provinces dito sa Western Visayas,
kita no sa Bacolod, kita may pinakadako naglapot kita sa 1,800 plus ka mga arrested. Actually, angot naman sa kaya considering ang Bacolod in terms of population, considering highly urbanized kita, mas damo giman ng ato ng population as compared sa ibang cities diri sa Western Visayas, tungkol diri sa Negros. So sa amon sa PNP, actually why mga kami na mag-usi na kay makita man nato ng aton nga role, ng aton nga kapulisan, nagalibot diga sa aton nga mga IUR kag nagapang saway kag nagapanakop sa mga curfew violator naton. So sa amon siguro gusto sa extra effort na sa aton nga pulis nga amo na nagdako ang aton nga accomplishment sa curfew violation. Nagdako sir in the sense nga nakita ta nga kamuya sir instricto kag ginapatuman yung gidya ang curfew since ginapatuman ang community quarantine sir. Yes, right now nang amo na sa nakita naton nga isagit ka faktor nga dako ang ato nga in comparison sa ibang nga provinces diri sa Region 6. Indikasyon. Action Rex, sa palayag ni Police Lieutenant Colonel Lister Yada, ang Operation Chief Operations Branch San Bacolod City Police Office. Ang inyong aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Magbalay report sa Bacolod. Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, launa-uno na mga kaaksyon, ha? Saway pa makatimo-timo da, pagtimo-timo na sa planyagahon ta diraho kay launa-uno na mga kaaksyon. Mala nga pag-monitor kay batchmate Ami Honio dira sa Riverside, Kilid Suba, no? Daan Barrio, Barangay Purisima, sa Banwasang Manapla. Monitor gid si Ma'am Ami Honio, kag sa tanan dira nga mga pamilya Honio, no? Kag kay Regine Tan Villalon, may lang nga pag-monitor watching from Barangay Purisima. Toto Regine Tan Villalon. May lang nga pag-monitor kay Orlin Vergara Hinsole, may lang nga pag-monitor Silingya, good afternoon Sir Rex, correct gid dia Sir Eric, makita gid man performance ka mga pulis, kalin sa kay Orlin Vergara Hinsole. Maria Los Grijaldo Makunat, may lang nga pag-monitor. McMurray Red, may lang nga pag-monitor from San Diego, California ni. Alag lang ko greet sa Red Family sa Silay, Kagibi Magalona. Christian Rowasang Victorias, may lang nga pag-monitor nga nagpamati dre, no? Kay Princess Patat Shea, good PM lang from La Carlota, Canson Subdivision, pag-greet lang kay Ninita Latikan, kag Felicito Latikan, nga permiga monitor sa Action Radio. Kay Paring Biboy Arquisolaho, may lang nga pag-monitor. Lunila Tarosan, Chandelier Trevelis, may lang nga pag-monitor. Chandelier Trevelis. Okay. Kay Roy Al, may lang nga pag-monitor, no? Live subong sa Candonia, Balones Family. Kay Roy Al, Little Cebuan, may lang nga pag-monitor. Kay Nilia Canieso, kay Jepoy Selverio, Diana Pilayo, kay Crisanto Orbista, kay Armel Jaga, may lang nga pag-monitor Armel Jaga. Kay Larry Jim Sante, and Jiffy Gropi Hawod, may lang nga pag-monitor kay Marciano Bugaay. Barido Bene, may lang nga pag-monitor kay Stewart Libuon Tan. Good PM lang. Grihok Bacolod, ara man si Grihok Bacolod. Ayos, sige, dali gid lang mga kaksyon. Standby sa mahatag tanay pila ka mga commercials. Balik lang ta dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces.
This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:11 ng aton oras. Salang-alang na ta sa tiyempo. Mapag-goodbye na kita, mga kaaksyon. Buwas naman ta kinitanaya sa udto nga pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan. Salamat skid mga kaaksyon sa inyo sining pagpakigupod. Nagagda kita sa masunod na nga programa ang This Is My Life. Iga sunod sa diniginamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo kaaksyon sa Kahanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila